Sa edad nga 11 anyos pa lamang, advanced na ang iya sining potential sa basketball hardcourt. Babae siya pero siya ang masami nagapangibabaw sa liga nga gina-dominate sa mga lalaki. Ato niya kilalahon ng Supergirl basketball phenom sang Silay City sa sining episode sang Bida sang Liga. Sa edad nga 11 anyos, masarangan niya na ang magbunggo sa mga lalaki nga iya kakompetensya. Bisan siya, isa kadalagita. Sa hampang nga basketball, wala siya sa may ginaisulan. Mapa-opensa kag pisikalan sa depensa, siya ang masaligan. Biyahe kita sa Silay agod kilalahon ang Supergirl MVP nga si Zia Oñate. Nakita ko si ate nag-basket, yung sunod ko man at ako ko si YouTube sa mga kung anong training nila, ginsunod ko lang. Aside kay ate mo, sinong mga gina-idolize mo lang player sa basketball? Kyrie Irving. Sa kadamo na sa mga liga nga naentrahan ni Zia, daw hindi naman maisip ang iyang mga medalya. 5 years old pa lang si Zia sang nag-uyat sang bula. Sumugod sadto, mas nagsaka pang iya interes sa hampang, pati ang iya coaches believe sa iya dedikasyon kag training. Resulta nga sa kada hampang, mas nagadevelop ang iya skills kag basketball IQ. Kung anong nakita ko siya nga kulang, ga early ni sa kadto sa practice, tapos ga individual kami training nga duwa. With regards sa physicality, arap lang siyempre bungguan na yung mamuna. Amo na ang last ko na tudlo siya mo na nga kinahanglan kung gasaka ka-level sang kategory mo, kinahanglan mo na nga physical mo na nga ginatudlo ako sa nga individual kami, gabunggo na sa sakon, tanan-tanan. Amo na ang ginadugang ko siya ang mga kulang. May makita sabi nga peras na may mga magulang nga na si Steve mo. Draya gina-motivate lawas ya. Ma-practice na sa sakon. Amo ni sa labaw tanan nga may practice ko na sa girls sa dunya man sira secondary ko, ara na sa kung wala ko practice sa secondary girls ko, sa 12 under elementary ko boys kag sa Scorpions, ara pag gina sa. Bali Monday to Sunday gini training niya. Ang training lagi daw. Why labot may individual pag gina sa. Saan ka pa mag-couple? Mga ginaganta ko lang na para maka-practice dito sa mga. Naman binili mo mga training. Kasi para madako mo improvement ko para magampang na ko high school, makaya ko. Para mag-develop sa pagkita. Kung paano mo nag-manage, is kailan ka pa? Kada tapos pila, diretso ako nag-iyon training. Ang amay ni Zia anay varsity player sa kolehiyo. Kasubong man, ang iya karon magulang nga babae nga karon nagahampang sa kolehiyo sa Manila. Happy gid ko nga nakasunod gid sila sa talent ko. Paano mo nito lagi yung tudloan, yung train mo yan, ano? Si Sia, nakita ko lang isa is 5 years old. Tapos na timingan nga pandemic daw 2 years kag nagbalik sa Hampang. Pero gina-expect mo na sila ng sauli? Sa eskwela lang sila sa libre kag makakita man sa mayong obra. Handom ni Zia nga mangin kabahin sa Women's National Basketball Team. Suportado ini sa iya mga ginikanan, ilabi na sa iya iloy nga perme present sa iya mga hampang. Example, mag-abot siya. Hambal ko, kadanay, hatapuson mo na imong assignment, hindi ka na magkapit bula. Kahit isa kwarto, may ringan na sa mo, lugaway lang nga ringan. Ang tidra na sa ga-practice. Di mga lit, kinasanay, di mo sa assignment, be. Kapit naman na sa bula, ka mo shoot-shoot to. But this academics niya, kamusta ka? So far, okay man ang academics niya, kaya pag sa grade 5 yan, nakibot ko gani. Kaya siyempre, practice, study, ibot ko gani nga sa iya nga school, with high siya. Oh, ano siya? Oh, with high. Basta. So, consistent siya, halin sa grade, high honor? Halin sa, nursery. Nalipay lang ko nga na nakita ko nila nga gampang ko. Ano mo yung sa ulit? Dito, dream mo pala na
makahampas sa U80 kag sa dako nga liga. U80. How about mga members ang Gilas team sa Hard work kag dedication. Pila lang sa mga pamatasan sa ginaidolo nga atleta ni Zia nga luyag niya nga masundan para malabot ang iyang mga handom paagi sa basketball. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati ng mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.